Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi siyudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Hulyo 7 tuig 2020. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag kumbatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Pag-establisar sa Psychosocial Task Force kag Mental Health Office ginaduso sa syudad sa Bacolod. Solusyon sa pagdapna sa COVID-19 isa lang sa kaundan sang sopa ni Governor Lacson. Sa balita national, DOH nagpahayag wala pa sang mabakod nga ebidensya agud masiling airborne ang COVID-19. Suspension sa non-essential travel lifted na. Kag sa atong balita international, Beijing wala sang na-record nga panibago nga kaso sa una nga kagayunan humalin sa panibago nga outbreak. Sa sports balita, Ta Baldwin nagapabiling nga program director sang Gilas sa Pilipinas. Kag sa atong balita entertainment, Enchong D nanawagan sa kabataan nga magbulig sa mga nagakinahanglan. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Agad pa simbanwa, mabugnaw nga
na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Una sa aksyon. Lasay sa 13 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sang mga balita lokal.
Magapangabay si Vice Mayor Elcida Familyaran kay Mayor Bing Leonardia nga mag-issue sa executive order nga nagatukod sa mental health psychosocial task force sa syudad. Suno kay Familyaran, nagpabutyag ang mental health professionals sa advocates nga luyag nila nga buligan ng mga COVID-19 positive nga mayara sang traumatic experiences nga posible magresulta sa depresyon. Ginadusuman sang grupo nga magtukod sang mental health office. Ginabi-abi ni Familyaran ang bulig sa Maynila kasunod nga overwork na ang mga doktor sang syudad. Kag nagaisahan nun gidamang ang psychiatry sa Bacolod City Health Office. Ginehemplo ni Familyaran ang mga ginaagyan sa returning OFWs sa locally stranded individuals nga nag-quarantine na sa iban nga lugar pero liwat nga gin-quarantine ng pag-abot sa Bacolod City. Sunod sa Vice Alcalde, may mga tion man nga ginadiscriminate ang mga LSI sa komunidad bisan nga nag-negatibo ng resulta sa ila COVID-19 test. Na gusto magbulig sa aton city. Kabalo ka may kuan mo may mga traumatic experiences ning aton nga mga positive patients. May kadamo no. May discrimination, depression, damo. So sila to gusto to silang bulig for free. Dapat yan si Vice Mayor Elcida Familyaran. Sa dugang nga balita lokal, hindi luyag pangunahan ni Bacolod Mayor Evilio Leonardia ang sangguniang panlungsod angot sa pangabay sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kun MBCCI nga amyandahan ang curfew ordinance ng Bacolod. Ginpahayag sa alkalde nga flexible kag bukas ini sa ideya pero hindi siniluyag ipabutyag ang iya nga personal nga opinyon angod sa proposal. Ginaduso sa mga negosyante sa syudad nga kung mahimo ipatuman ang curfew umpisa alas 12 sang tungang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon o kung dugang nga 2 ka oras nga maka-operate ang mga negosyo. Suno kay Leonardia, iya ginalantaw nga ang proposal sa mga negosyante ang depende sa ila presentasyon kag paghangop sang konseho. Suno pa sa alkalde, iya personal nga ipalabot sa business sector ang iya panindungan angot sa amo nga ginaduso. Sa nabalungan, subungan simana, magapatigayon si Councilor Archie Baribar, ang author sang curfew ordinance sang isa pa ka committee conference kag iya imbitahon ang tiglawas nagikan sa City Mayor's Office, Bacolod IATF kag iban pa. Sa iban nga balita lokal, mga pagpanghangkat sa gobyerno probinsyal kung paano mataptang COVID-19 sa Negros Occidental. Ining sa lamang sa mga kaundansang 25 kapahinang State of the Province Address sa konsopa ni Governor Bong Lacson na subong nga hapon. Gin-highlight sang gobernador ang pagtukod sa mga task force groups kag 24/7 hotline. Nga mo nagamonitor kag nagapatigayon sang contact tracing sa 31 ka mga local government units sa probinsya. Suno kay Lacson, umpisa Marso tubtob Hunyo 30, mayara na sang 41,938 ang mga persona gin-quarantine sa mga facilities ng LGU sa kag 5,518 sa EB Magalona Healing Center, Mamukal Resort kag Cadiz sa facility. Umpisa Marso 30 tubtob Hunyo 30, mayara naman sang 6,945 ang mga repatriated migrantes sa din 5,493 ang mga LSIs kag 1,452 ang mga OFWs. Sa iba nga balita lokal, patay ang isa ka electronic technician na matapos nabuguan ng isa ka pribado nga salakyan sa Burgos Extension, Barangay Estefania, Ciudad sa Bacolod. Ang napatayin kilala kay James Cloud Nieze, legal ang edad, kag residente sa Puro Cruzal, Barangay Takuling, samtang ang driver sa Mitsubishi Lancer, ang kilala naman kay Percival Diamante, 45 anyos, sa Grandville 3, Barangay Mansilingan, Tanandri sa Ciudad sa Bacolod. Sa investigasyon sa kapulisan, ginpahayag ni Police Station 4 Commander Major Charles Sever nga lunsay gikan nakatundan padulong na sidlangan nga bahin sa lugar ang biktima kag sospetsado. Dugang pa ni Hever, ngayon nalit na lang nga nag-U-turn ang auto kag namuguan sa motorsiklo nga ginamaneho naman sa biktima. Dead on the spot ang biktima matapos magkaangkon sa madalom nga pila sa ulo. Nagsungka naman sa kapulisan si Diamante. Sa karon, ginahulat pa sa kapulisan ang desisyon sa pamilya sa biktima sa pagbasaka sa kaso nga reckless imprudence resulting to homicide. Preso naman si Diamante sa custodial facility sa Police Station 4 para sa nagakaigo nga disposisyon. Arestado magpakaisa ang ginaligar miyembro sang Ipogon Criminal Gang las 3 sang hapon kahapon nga adlaw sa Barangay Tugwis, Barangay o Banwasang Hinigarana. Ginklara mga nadakpan ng Sanday Arman kag Alan Rivera. Sunod kay Police Community Relations sa Chief Major Norberto Bardiso, ginapatawag Sanday Arman kag Alan sa opisyal sa barangay matapos nakabaton sang report nga ang duha ang lunsay mga local stranded individuals gikan sa Manila apang nagpamalibad nga magkadto sa barangay rason nga ginsugat sila.
Dugang pa, nagpadulong man sa mga lugar ang Intel unit sang Nokpo di verifying ilang mga lana. Bangon ilaman gin pangita ang nakilala lang kay Ariel Rivera nga may standing warrant of arrest. Suno kay Barniso, pagabot sa barangay hall, kag samtang ginausisa, nakita nga may gindagdag nga bansil sang sigarilyo si Armana. Rason nga nakita ang duwa ka sachet sang suspected shabu. Ginusisa si Allen kag nakuhaan sing sa kahit sealed transparent plastic sachet sang suspected shabu. Gina-verify sa karon sang kapulisan kung bala imbolbado sila sa pagsulod kag pagpangawata sa balay sang Belgian National sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte sa syudad sang Bacolod. Pilason ang magamay matapos ginuthang sa kaingod sa sitio Dawis Barangay Udungan Syudad sang Escalante. Ngin kilala mga biktima sa ilananday Carlos Malacao Sr., 57 anyos, kag Carlos Malacao, 18 anyos, tanan na residente sa nasambit nga lugar. Samtang ang sospetsado nga nagkapalagyo, ginkilala naman kay Jesse Bataycan. Suno kay Major Hill John Despi, ang hepe sang Escalante PNP, may ginlalisan nga lain nga persona ang mag-amay, apang hinali nga nag-intra si Bataycan nga nakainom, kag hinali naman siniginluthang ang bata nga Carlos igo sa tuhod. Sa nga nakita sang amay, nagkuha ini sang binangon kag hanakuntani nga labuon si Bataycan, apang naunahan ini tiro sa nga sospetsado igo naman sa hawak. Ang mag-amay padayon nga ginabulong sa hospital sa syudad sa Bacolod, sabtang padayon man ginapangita si Bataycan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa BD Action Radio Philippines Standard Time, hindi magkalipat ka mag-inom sang DTX 500. Bawang DTX 500 may tatlo ka mga anti-diabetic properties sa Charantine, nga nagapalubos ang glucosylcerin, nga nagakontrol sa imong blood sugar kag polypeptide, nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan na Facebook page. Kag sa ito naman mga ka-aksyon, ginapangitang ubal epektibo nga supplement para sa hypertension, diabetes, mahigko dira nga dugo nga nagadulot man sa nagalain nga masakit. Ari ang solusyon, Santon Plus Gold, mas gin panami kag mas gin pa epektibo, magud mayara ini sang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold mabakal sa mga butika sa tag 14.50 pesos lamang. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang Balita National pagkatapos lamang sini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
aksyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bakalod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bakalod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Una sa aksyon! Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga wala pa sang mabakod nga ebidensya nga magasuporta sa claim ang COVID-19 ang airborne. Suno kay Vergere, nagapabilin nga ang DOH ang dependent sa observation nga ang COVID-19 ang matransmit pagi sa respiratory droplets. Ining ginhimo nga palayag ni Vergere matapos ang claim sang kapin 239 ka mga scientists gikan sa 32 ka mga pungsod nga ang smaller particles sang virus sa hangin ang pwede nga makalaton sa tawo. Nagpahanumdom si Vergere nga ang pwede makuha sang persona ang virus sa madamo nga pamaagi bisan nga strikto sini nga ginatuman ang mga health protocol. Ginlift na sa Pilipinas ang suspension para sa non-essential travel sa mga Pinoy sa piyekseng COVID-19 pandemic. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang National COVID-19 Task Force ay nagdesisyon sa itong Lunes. Sa televised briefing, ginpahayag ni Roque nga hindi dapat magkampante ang publiko sa panibagong development tungod ginadumili sa gihapon ng turismo apang ang matabo sa pagbiyahe may mga requirements nga dapat ipakita sa Bureau of Immigration. Ang task force nagplastar sa mga kondisyon para sa non-essential outbound travel sa mga Pinoy. Hindi ang ginalakipan sa pagpasa sa kumpirmadong round-trip tickets para sa mga nagabiyahe nga may tourist visa sa kag adequate travel health insurance agud mag-cover sang rebooking kag accommodation expenses.
Samtang nagpagawa sang panibagong nga projection ng mga professors sa University of the Philippines nga posible maglapaw sa 100,000 ang COVID-19 cases sa Pilipinas sa katapusan sa Agosto. Suno kay Professor Guido David sang UP Institute of Mathematics, posible maglapaw pa ang ining numero sa ilang projection na ginalantaw sa mga eksperto nga 70,000 COVID-19 cases sa Pilipinas sa katapusan sang Hulyo. Suno kay David, wala pa na-contain ang virus sa Cebu kay National Capital Region. Ang nagapabilin sa gihapon ngayara sa first wave ang pungsod. Nagapati ang eksperto nga kung mas efficient ang COVID-19 data reporting sang DOH, makabulig ni sa pagpatuman sang maayo nga pulisa kag pag-manage sang health situation. Si David ang kabayan sang UP Research Team nga nagapublish sang report sa COVID-19 pandemic umpisa sadtong Abril. Ginpahayag sa infectious disease expert halin sa University of the Philippines nga mga hospital sa Pilipinas may ideya na nga ang virus nga nagdala sa COVID-19 mahimo nga airborne. Suno kay UP Institute of Molecular Biology and Biotechnology Director Dr. Edsel Salvana, sa duhaman ginpahayag sa World Health Organization kung WHO ilabi na sa mga hospital nga maghimo sang procedures kag hindi pagbaliwalaon ang posibilidad nga airborne ang virus. Dugang pa ni Salvana, ini ang rason kung nga ginaistrikto ang paggamit sa mga health o kung paggamit sa mga health care workers sa N95. Ginhimo ni Salvana ang palayag bilang sabat sa panawagan sa ginatos ka mga scientist nga nagapangabay sa WHO nga i-revise ang rekomendasyon angot sa transmission sang masakit. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippines Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kalintangan Responsable at pagbalita Pagkain na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong Balita International, wala sa manarecord nga panibagong nga kaso sa COVID-19 ang Beijing. Sa una nga kaygayonan, humalin sang panibagong nga outbreak sa capital sang China sa tumbulan sang Hunyo nga nagtugas sang kahangawa sa posible second wave. 335 katawo ang natapikan sa masakit matapos na record ang bagong nga kaso sa wholesale market sang Sinfadi. Suno sa Health Commission sang Beijing, nakarecord ini sang isa ka asymptomatic case nga wala naman ginlakip sang China sa kumpirmado nga kaso. Samtang ang mga Chinese authorities pa dahil nga nag-imbestigar sa panibagong outbreak, ang virus na record halin sa chopping boards nga gingamit sa mga imported nga salmon sa Sinfadi market nga nagresulta man para iban ang importasyon sini kag pagsaka sang pagpakamalaod sa mga foreign food suppliers. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, apisar sang damlaglang kontrobersiya nagapabilin sa gihapon nga si Tal Baldwin, ang program director sang Gilas Pilipinas. Ininggin pa siguro ni Samahang Basketball ng Pilipinas sa SBP Executive Director Sonny Barriosa sa isa ka forum subo nga adlaw. Unagin pakamalaot si Baldwin matapos ang iya komento ang sa coaching style sa mga Pinoy coach kag ang iya komento sa liga kag siya ang giin papanaugan sang pinalidad. Suno kay Barrios, luyag ni SBP President Al Panilio nga mag-video conference kay Baldwin upod sa SBP team para matalakay ang ilang programa. Ginkaro man ni Barrios ang ginhambal ni Baldwin ang wala naga-reflect sa organisasyon o kon kay Panlilio. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong Balita Entertainment, nagapati ang aktor nga si Enchong D nga ang krisis nga dala sang COVID-19 ang naghatag man kay gayunan sa publiko agud nga mapaayo ang kaugalingon. Sa interview sa aktor, ginpaambisi ni ang iya nga mga ginhimo agud nga makabulig hindi lamang sa mga empleyado sa restaurant kundi pati na sa mga frontliner kag iban pa nga apektado sang pandemya. Suno kay Enchong, isa sa nagpamuklat sa iya para magbulig amo ang iya mga ginikanan. Nagpasalamat naman si Enchong sa iya ginikanan tungod ginpasugtan siya sang iya gusto ang pagbulig sa mga mas nagakinahanglan.
Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:38 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Hulyo 7, 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day La Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.